Nagdangat sa 5 patay bangod sa rabies sa probinsya ng Iloilo sa tuig 2024. Sa diin nagdangat man sa 70,405 ang narecord nga kaso. Inagin kumpirma ni Dr. Maria Socorro Quinion, ang head sang Iloilo Provincial Health Office kun IPHO sa interview sa K5 News FM Iloilo. Suno kay Quinion, sa subo nga bulan sang Marso, malahalon nga ginaobserba ang Rabies Awareness Month sa probinsya bangod nga ang rabies ang isa sa nagapanguna nga balatian nga ginapangatubang sang probinsya kada tuig. Dugang pasang natungdan samtang ginaulat pa ang data sa kada banwa para sa first quarter sang rabies data reporting. Ginahingyo nila ang tanan nga mga pumuluyo nga magkooperar sa mga lihok sang probinsya agud nga malikawan ang paglaptas sang nasambit nga balatian. Ang risgo nga mapatay ka sa rabies, no, dako man kun permi ka man ginakagat kag damo ang ginakagat nga mga aton nga mga kauturan. Nantawon ta lang sa 2021 ang aton nga animal bite cases 40,183. Kag didto nakapatay siya 12 ka mga kauturan naton. And then sang sining sang 2022 nag-increase pa gid furthermore to 46,308 animal bite cases. With it may napatay kita nga 4. Sang 2023, grabe, nagdouble ang aton nga kaso, 72,805 ka mga kauturan naton nga kingkagat sang ayam ukon sang kuring. Kag this led to 5 deaths, no? And sang 2024, 70,405 ka mga kauturan naton nga naging kagat man sang ayam, either ayam or kuring, pero majority of our animal bites are caused by the dogs, no? Kaya amo ni gina-pet nila sa balay. So this led to 5 deaths. Sinisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.